Mag-amo man lang ni ang aton nga mga prenup pictures. Wala sang kasal nga matabo, i-cancel ang kasal. Wala pa ta ginkasal, ginkordam na ako sang nerbyos. Wala man lang katilaw sang himaya sa dalit sang kobra, ang aton baba nagbura. Pero antes naton pagaistoryahan ang tukbanay, syempre, manamyaw anay kita. Mga taga Roxas City, maayong adlaw sa inyo. Tani kamo naman nga ara sa maayong kahimtangan, kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Mag-amo man lang ni, indi madayon ang kasal. I-cancel ang kasal. Salamat na lang sa tanan-tanan. Wala ko ya gadali mapatay. Kung ikaw nagadali, pag-una to. Pero syempre, indi man ni ang aton pagaistoryahan. Kay ang aton focus diri amo ang mga lain-lain nga kudak. Gani, una nga kudak nga aton pagaanalisaron. Tagaan naton sang titulo nga Ga Pasimhuta Ako sang Imo Kobra. Ining kobra, bag-o paligo. Gani, mahamot-hamot. Pwede himas-himason ang ulo-ulo nga mahining-hining. Indi lang anay pag-um-umon. Himasay, wala ang kabanay. Ikaduha nga kudak nga aton pagaanalisaron. Tagaan naton sang titulo nga Ga Paaka ang Akon Monika sang Imong Kobra. Hambal ni misis, "Ga, samtang ako nagatuwad, bunala ang akon Monika sang imong kobra." Sa kanami terms, basta dako ang kobra, namit magpabunal. Pero kung daw maninina kag gamay pa, burawaga. Ikatatlo nga kudak nga aton pagaanalisaron, tagaan sang titulo nga Group Photo. Arang imong bana, ikaw nga asawa, kag arang imong miga nga mangin kabit sang imong bana. Subong mga kabit, isog na sila. Ginkuha mong iban nimo nga miga, kay tabi nimo gabayan ang imong pamilya. Imbes maggabay, gub-on ang imong panimalay. Ang iban, ginkuha nimo nga maninay para ikaduha nga nanay sang imong mga kabataan. Pero nag-upgrade sila. Kay nangin ikaduha nga asawa sang imong bana. Pero kung ining silang duha, matukob gid man sang kobra, amo na ginatawag nga till death do us part. Gani, imbis maghatag sang bulak, lapida para mapuslan nila.